Manila Broadcasting Company. Sa balita. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO. Banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-25 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayong tanga, yara lang kamo sa maayong kaimtangan. Kabayon tangang iban sinidire, nagapahimunong lang sa ila sinitagsa ka mga puluyan. Kung way man lang sang importante nga kaladtuan, mas mayo nga magapabilin kita sa aton sining nga mga puluyan sa sining inadlaw. Kay kabudlay gid mga kaaksyon, may mga lokaling natapikan na sang COVID-19 diri sa palibot sang syudad mga kaaksyon. Amakin mo nga kadamo sang nag-positive kahapon nga adlaw suno sa report sang Department of Health. Kabayontang sa sining adlaw, gamay-gamay unta ang mangin positibo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod? Magainop na kita sa gihapon sa sining pagpangalagad sang aksyon BBB sa mga kaaksyon ta outside sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental, kalakip man sa bugos nga Region 6. Kabayunta nga nakapreparar na sang palanyagahon. Importante, may palanyagahon. Kag kunway pa, pag amat-amat na. Sa gihapon, gaglinutok ang aton sining mga payout centers, sila bina sa
area sang Barangay Granada, Barangay Bata, Mandalagan, Sumag, grabe gid ang pilahay subong bangod sa sining SAP mga kaaksyon. Sige, kabayon ta nga matapos-tapos tayo niya. Apisar nga ti may kabudlayan sa distribution kag sa mga kaaksyon ta dira tumanon talang ang social distancing kag naka-face mask lang kay wala gid ta pierdihon sini, no? Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal? Igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. DSWD nagapanawagan sa mga tigulang kag balatianon nga benepisyaryo sang SAP nga hindi pagibutang sa kompromiso ang ila sining nga kabuhi. Kag kalakip man mga kaaksyon ang pinakalites nga senaryo diri sa syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hupon mga residente sang purok mahimulaton sa Barangay Banago nga kontani paidalom sa swab test nagpamalibad. Isa ka personang tupad balay sang panday nga napatay ginkuha sang CXO sining nga aga. Kag maki-update kita kung bala may naglabutan nga mga LSI diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sining kagahon o kung kagabi aton hibaloon kagiban pang mga balita sa Bacolod City Government Center. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa pagpangimon ginalantaw motibo sang Police Station 6 sa pagluthang kagabi sa mag-utod nga napatay sa Barangay Takuling, suspect padayon nga ginabulong sa ospital. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. 55 anyos nga amay ginsulong kaginluthang sang hubog sa sulod sang ila sining puluyan sa Banwa sang La Castellana. Samtang sa balita sa patrol, isa man ka nagtuhaw nga kalayo sa area sang Barangay Panukoy sa sining aga kag ti still sa gyapon nagapatigayon sang investigation ng aton sining Bureau of Fire Protection. Ibaloon tay na karon dugay-dugay plus ang pila ka mga sitwasyon sa SAP distribution diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Mga balita naman out of town, mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Pastor Joel Famosoho nga nadakpan sa entrapment operations sang Cadiz City PNP. Ginpanginwala nga may illegal nga buluhaton. Kag sa dakbanwa sang Sagay, isa patay, 4 pilason matapos nagkabunggo sa kahoy ang isa ka salakyan sa syudad sang Sagay. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa area sang La Carlota, 4 ka mga persona dakop sang La Carlota City PNP matapos aktuhan nga nagapanahon. Amo gining balantayan sa mga kapulisan kung tapos tagani panagtag sang SAP dayon ta kuti-kuti sang baraha. Ay pwerte. Teatro ni baloon karon dugay-dugay mga kaaksyon ha. Lakarduta pa lang ni pero diri sa syudad sang Bacolod ro andam gid kita no. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Ede Naboso. Presidente Duterte gapay dalom sa COVID-19 swab test buwas nga adlaw antes pa man ang suna sang presidente. Samtang PhilHealth ginabi-abi ang ang investigasyon sa ila angot sa mga ginaligar nga anomalya
Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Pero gina-acknowledge na lang aton sining mga kaaksyon nga nagatutok na via Facebook Live sang aksyon no Radyo Bacolod. Sige, gina-acknowledge na lang aton sining mga kaaksyon, karon lang dugay-dugay ha. Kay pangbasahon tanang ginpadala ninyo nga mga mensahe pagi sa Facebook Live sang aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang dira mga mensahe ninyo kaya tagan tanay talupangod sa dili ginamang madugay. Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Ipadala lang dira kag makabasa-basa man kamo sa mga balita da. Kag sa aton sining YouTube sa Aksyon no Radyo Bacolod, i-type lang dira ang Aksyon Radyo Bacolod kay makita ninyo ang aton sining programa dira mga kaaksyon. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon ha, standbyan ay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon naton kay Milagros Cesar Alit, may lang pamati, no? Kag kay Eda Benzola, may lang pamati kag condolence sa pamilya ni Councilor Attorney Dindo Ramos sa pagtaliwan sang iya sining amay, no? Condolences gidalin sa Action Radio Bacolod. Kag kay Manilin Alvarado Baido, may lang pag-monitor na sa Camellia Homes, Barangay Mandalagan. Kay Manilin Alvarado Baido. Kag kay Erika Guapaho. Ay, pertisinda Erika. Erika Guapa. Kay Erwin D.B. Gonzales, may lang pag-monitor na sa Maaw. Kag kay Rinaldo Poderoso, may lang pamati. Sinday Erika Guapa, siling niya, God bless, Action Rex. Shoot out naman sa pamilya Doremdes kag Kabalhin. Salamat. Ayos. Thank you so much, Gid. Kay Maria Mahilom Tihok Duayan, may lang pamati. Good noon, Action Rex. Aslang ko tani kung may biyahe ang fast cut Bacolod, Iloilo, vice versa. Kag kung anong requirements. Thanks, Gid. Mayara, way naman sang requirements nga ginapangita, no? Kay Jan Nabitong, may lang pag-monitor. Jan Nabitong, kag sa monitor lang sila kuno ni hire body niya, no? Kay Edith Jose, may lang pag-monitor Edith Jose, dira sa Barangay E. Lopez, Rakbanwa, Sang Silay. May lang pag-monitor. Alex Fuentes, good PM lang. Mayong aga sa imo, Action Rex, kag happy weekend sa imo. Keep safe. Thank you so much, Alex Fuentes. Kay Inday Nelia Salban Lagunero, good morning, watching from Dubai. And Valencia Kenneth, may lang pag-monitor, Valencia Kenneth, kay Ida Binzola, sa Barangay Granada, gali. Ayos, thank you so much sa Ida. Sa kay June Arlos, may lang pamati kay Bia Jonathan. Ayos, sige. Karon naman ang iba na, mahinang kalaban mga kaaksyon. Matagtanay pila ka mga commercial, standby.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:34 at oras 11:34 na mga kaaksyon. Saway pa makatsibog paggamatamat na preparar, no? Para makatsibog na, dugay-dugay, no? Ang iban sinin nakatapos na, kag hilay-hilay na ang iban sa aton mga kaaksyon, no? Namibigid ko makatsibog ka, kapin pa Sabado, dugay-dugay, mapiyungan ka na. Pag bugtaw mo, maro coffee ka lang kadali. Kundi gani, marobra ka lang sa gamay sa mga palibot mo dira. Pag dugay-dugay, gabi na. Tulog na, no? Ayos, sa imo sini nga pag-exercise, sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo sini nga atay. Ini man na nagabulig panubo sa imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon. Bakal lang ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Namigid man ng DTX 500 capsule. Ay labi na kung taas sugar mo, 1 or 2 capsules lang daily ang tumaronta, siguradong sigurado. DTX 500 capsule. Katuantang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa palayag nga si Presidente Rodrigo Duterte. Ipaidalom sa COVID-19 swab test buwas nga adlaw Domingo. Antes ang iya sining suna sa Lunes mga kaaksyon, no? Kag PhilHealth ginabi-abi ang investigasyon sa ilaangot sa mga ginaligar anomalya kag pinaka-latest update sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita upod kay Aksyon Eden Abuso sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Happy Saturday, Action Rex! Happy Saturday pod.
Happy weekend. Happy weekend. Ginpahayag Action Rex ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ipaydalo man sa COVID-19 swab test buwas nga adlaw Hulyo 26 si Presidente Rodrigo Duterte antes ang iya sini ikalima nga State of the Nation address sa Lunes. Dugang pa tanan nga magatambong sa SONA ang ipaydalom sa swab testing kag kung madumduman ta nagligad may una sila nga pahayag ngin pagwa nga duha ka screening Action Rex ang agyan sang sining mga magatambong. Una, rapid testing kag ang ikaduha ang amo na ang RT-PCR test. Pero ang presidente ang maga-deliver sa SONA sa joint session sang Congress sa batasang pambansa sa syudad sang Quezon buwas sa hapon ukon sa Lunes ang hapon Hulyo 27. Samtang sa iban pa naton nga balita national ginpayag naman sa Philippine Health Insurance Corporation nga preparado sila sa ipatigayon nga investigasyon angot naman sa ginaligar anomalya sa state-owned company. So kay PhilHealth spokesperson Gigi Domingo, sila magkakoopera sa direktiba nga ginpapanaog kag ila ginaabi-abi ang investigasyon. Sa separado naman nga statement, ginpayag sang PhilHealth nga handa sila nga atubangon ang investigasyon nga ginduso sang Senado kag Office of the Special Assistant to the President agud sabton ang ginaligar korupsyon nga ginbulgar sang isa naman ka job order contractor nga nag-design o kon nag-resign sa trabaho. Samtang sa aton nga COVID-19 update sa bugos nga Pilipinas kahapon Action Rex may nagduga nga 2,103 ka kaso sang COVID-19 rason nga sa karon naglambot na sa 76,440 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kun diin 50,063 dire ang active cases. Sa kahapon na record sa NCR ang naglambot sa 1,272 ka COVID-19 positive, 291 sa Cebu, 107 sa Laguna, 83 sa Rizal, kag 53 naman sa Cavite. Sa karon ang recoveries ang Pilipinas ang naglambot na sa 24,502 matapos na dugangan kahapon sang 144. Samtang ang death toll sa Pilipinas ang naglambot naman sa 1,879 matapos na dugangan sang 15 ka napatay kahapon nga adlaw. Diri sa syudad sang Bacolod Action Rex may 121 na kakompirmado nga kaso sang COVID-19 kundi 56 ang naka-recover kag 4 dire ang nagkalamatay. Ang still admitted Action Rex no napulo pa, 7 ang naka-home quarantine kag 44 ang naka-facility quarantine. Sa Action Sa Negros Occidental alone na siya. Sa Negros Occidental? Sa Bacolod City, I mean. Pilang Bacolod? Ang Bacolod City Action Rex may ara na sang 121 kakaso sang COVID-19, yes. Galagas man sa probinsya. Ang probinsya ya, pila na? Ang province Action Rex may ara na sang 364. 364? Oo. Plus 100, pila to gani? 121 sa Bacolod. Mga lapit na 500? Kung i-total na sa Action Rex. Kaya tikagapon, nadugaan sang 35 ang Negros, 25 ang Bacolod. Oo, tiyan mo pa to kagin Action Rex, gin palayag man ni Dr. Julius Drilon, bala, nga natala na subong adlaw, ubos-ubos, gikuno nilang 250 ka swab result. So, swab test. Pero namigid mag-negative tanan. Mag-negative tanan. Amo na dang ginapangamuyo sang tanan Action Rex. Kaya ti, hindi na lawag-lahog, kag ti kabay pa, nga maging eye-opener naman sa ato nga mga ka-aksyon ang naga-amat-amat subong nga damo man sang kaso sang local transmission. Diri sa syudad sa Bacolod nagligad pa Action Rex do tawhay ang iban nga mga tawo. Wala sila nagakahangawa bangon nga mga niya mong pinakadako nga volume to kay sa isa ka dito purok lang sa Banago pilatos lato 13. Oo. Tiyan mo nang may dosing nga outside sang Banago pagid. Oo, wala labot sin Action Rex sa may mga previous cases pag pero anyways ginapangamuyo man sang tanan nga mga ipagwa nga mga resulta sa karon magnegatibo lang kag maguntat na ang spread kaya kung ang term pag ni Doc Drilon is community transmission Action Rex mo kay para sa purok isa lang ka purok pero damo nang infected, that's why nga whole of purok mahimulaton sa Banago ang ginpaidalom naman sa lockdown kag may iban pa ka mga lugar. Samtang sa COVID-19 update naman sa bugos nga kalibutan
Naglambot Action Rex sa 15,940,381 ang kasos ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Nagsaka pagid na? Nagsaka pag Action Rex, 60,000 na lang 16 million na. Nanubuso niya gid ni? Ambot ni. Ambot ni. Kahit ang nagkalamatay, Action Rex, masobra na nga sa milyon, kaya naglambot na 642,688. At we are speaking sang tao, di Action Rex, na nadula sa kalibutan, 642 na. 642,000? Because of COVID-19. Lapit na 1 milyon? Sobra sa tunga sa milyon. Pero thankful man kaya naka-recover Action Rex sa 15 million ka COVID-19 case ang naka-recover ang naglambot na sa 9,723,000 masobra. Kaya sige po na natin nga top 5 yung USA naglambot sa masobra 4 milyon kakasos ng COVID-19, 4.2 sila Action Rex subong, kag mayara sang 148,000 nga nagkalamatay. Ikaduhang Brazil nga may 2.3 milyon kakasos ng COVID-19 nga may 85,000 nga nagkalamatay. Ang ikatatlo mong India nga may 1.3 kakasos ng COVID-19 nga may 31,000 ka nagkalamatay. Ang Russia ang may 800,000 nga may 13,000 ka nagkalamatay. Kaya ikalima mo ng South Africa nga may masobra 400,000 kakasos ng COVID-19 kag may 6,300 ang nagkalamatay. Balita kag update gikan sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Amoy adtong update sa sining COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Ay gidya ganubo no. Gasaka lang nga gasaka kadadlaw. Ano ni dini astagid. Amo lang pamangkot sa ngalos kalabanan mo din gid asta. Ay puwerte. Kamusta dang sunog sa Panukoy? Okay na. Fire out na. Pero gina-investigahan pa karon sang Bureau of Fire Protection ang ginhalinan sining kalayo, no? Dara sa isa ka shop sa Panukoy, no? Thank you, gid Madam Desiree Babor Agana, no? Ayo, sige kantuan tanay si Action Alvin Graba. Balita gikan sa mga payout centers sa Mandalagan, ma-check tabi kag iban pang mga areas. Kag hibaloon tani karon ng pinaka-latest nga report ho angot sa sunog dira sa area sang Panukoy sa isa ka siya. We have Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Action Rex ang patrol ari diri sa area sa center sang Barangay Mandalagan subong. Action Rex Barangay Mandalagan din ang area? Diri sa ila Barangay Hall sa may Buri Road, Gambi. Action Rex. Barangay Hall ni nilagin butang? Yes, Action Rex, no? Sa ila mismo nga Barangay Hall. Wala sa eskwelahan? Wala. Pila kabilog na dang beneficiary sang second trans ni man? Gani man, but kung pila ka ipamangkotan ni karon kay punong barangay baby pa rin nyo, kay ang sitwasyon Action Rex masyado ka damo mismo mo. Sige, gutok na da nga daan, ang lagyan na da, gutok na da. Kita mo sa aton sining Facebook Live, bisan gani sa aton sining Action Rex, ang aton ginpadala nga mga pictures. Tingaway na ginbutang nila sa eskwelahan o kung sa dinman, nga da na da sa Barangay Hall. Ang Barangay Hall dira sa Circumferential Road? Yes, sir. Sa may Buri Road, ang People Action Rex. Lawig ka pila, guro day. Oo. Lawig na. Oo. Gakaw tudutod signal mo? Oo. Kita sa opisina mismo sa barangay, mag-walk Action Rex, no? Kaya yung gadula-dula ito signal kung ara kita sa sulod ng Barangay Hall. Oo. Kakag-walk sa Facebook Live, makita ng Action Rex. Ang sitwasyon din kay kung aran sa Guain na may signal pa. Bali dali lang kundi mapasulod ka Barangay Hall tapos ang dalan pa Kamilot galinya dang mga tao. Galinya gid actually kung malin ikaw diri sa may Barangay Hall going kabiya pa
west nga direksyon. Paubos bala pakanto sa West Dampi. Gani sa may Kamilya. Sa may Kamilya Dampi. Diyan nagahilera? Oo. Dinaastang tao da? More or less, hindi ko magsala, mga 500 meters na ang Kalawigon? Kalawigon sa Tunga sa kilometro? Yes, sir. Grabe ba? Magluwas sila Labot na sa may basurahan? Yes, there good action Rex, no? Sagwa ka lang na. Diri kita subong action Rex, ari kita sa sulod. Ari na kita sa sulod action Rex, kag diri na mismo, bisan sa sulod, makitan man sa ato nga Facebook Live Action Rex. Damo sa gihapon, masyado ka lawig sang pila, laba abi. Ang problema, social distancing direction Rex, why gina-observe, no? Why gina-observe? Kita mo man. Yan, tawa pala diri, kasi taon, gina sa why gina-observe ang social distancing, Gani man, oo, i-kwanta ni Bing, pamangkota ni karon kay Kapitan, kay why gidasang tanod nga gindispatchar da nga mag-remind lang, may megapon manda ka nga nakita? May megapon action Rex. May megapon asta? Sagwa lang o galing kay dapat astahon niya na tos puntag dalinda sa may barangay hall bla magliko. Liko barangay hall tapos naog tos Kamilya daydayo na sang nakamigapon kay ang damo nga nagapilila rada sa gwao. Kag sa sulod mismo action Rex, no? Sa sulod? Mismo sa sulod, damo man ang pila di. In fact, sa may gina-check ba sa may receiving palang daan. Antes kakabaton sa receiving abi. Ang problema na kay kung init ang tsimpo, masyado kainit. Kung tigululan, maulan na naman sila. Subong di action Rex, nagpasilong kita kay masyado gapa na luksok sa kaunuran ang sakit ng init. Ate, halungan mo gid nang imo sin nga face. Yeah. Ang baby face mo halungan mo gid na. Basi maguba lang imo nga posturawo. Oo, kay sa receiving pa lang action Rex na silingta. Grabe no. Tatlo na kapila masyado pa kalaba. Tatlo ka linya. Diri naman kung gina-check natanan ang imo sining nga mga antes ang payout may ari sa lugar diri na gina-check action Rex. May ato si Kagawad kita ko di sa Facebook mo si Kagawad lang nakapula bayo nga medyo sino ganin Kagawad ni? Nakapula bayo? Oo, ato na nagbanti na. Magkabanti na, si Kagawad ko ni. Are na, kay makadto kita si Kagawad. Katoy Blas Kagawad na. Kagawad, ang nga lang taga Kagawad? Kagawad Kanoy? Si Kagawad Kanoy, hambala siya? Oo, si Kagawad Kanoy. Kagawad, it seems nga, lahat sa subong sa Action Radio with Action Rex Kantong. Sir, masyado ka laba sa pila, may pila ka mga beneficiaryo ta. 1,700 ang diri sa main sa barangay Barangay Hall. Tapos 1,500 dito sa Subong, exist man Subong dito sa Mandalagan Elementary School. Bali duwa gali ni Kagawad, butang isabi monitor, duwa ni Kagawad ka area gali ang inyo sining tagtaganay? Oo, amigo, correct ng duwa ni sa. Okay. Dira sa Barangay Hall kag Mandalagan Elementary School. Correct. Pila ka bilog ni ganidang sa Mandalagan sa may Mandalagan sa may Barangay Hall ninyo? Mga 1,700 action right. 1,700 sa Mandalagan Elementary School? Mga 1,500. Oo. Mga 4,408 niyang amon di beneficiaryo. Kaya may mga second batch pa ko nung amunuguwa, pero way pa namon, I don't know kung saan naman. Bali, kamusta subong ang kwan niyo, nakatunga na kamo Kagawad? Sarang-sarang naguro Action Rex. Kaya pag-umang ko halin dito sa piyak, kaya ginatabok-tabok ko na kaya gin-augment man kami ni sa nga po ng barangay ni Cap Baby pa rin nyo. Gina-augment na kami Kagawad nga para supervise ini nga kinala ng social distancing. Gilay kaysa hindi naman kaysa may bitar. Gani, gid. Dasok gid ang mga tao subong-subong kainit pala. Sige taga pangitaay man. Pero may mga kapulisan man tadi kag mga gina-augment ang tanod. Gabulig man sa aton sa way. Pero may ara gid man nga hindi naman gid ma-perfect.
nga paghalin ta sang pagsaway sa piyak, tumadikit naman. Oo. Pero ginatinguan ginamon Action Rec nga ma-implement lagi ng social distancing mayo gid kagawad no, at least bisan diin ka man nga barangay subong pertigid ka problemang social distancing because sining iban man gadalasok man lang pero ang dira kagawad amo na silang mga benepisyaryo. Oo, daw amo ni sila ang Action Rex ang nakakuha man sang first tranche, nga subong ang second tranche kay ang sa mga left out lang ang mga additional nga na-qualify sila nga wala. Oo. Kulang, pero daw ginahulat-hulat pa na kung ano gid ang abiso sang DSWD. Okay. Oo. Pero ikumpara ta nagkaligad sa first tranche, mga pila tong first tranche ninyo gani kabilugan? 4,400 mga tamte, masulusog So, bali, tungagid kagawad ang nabuhin? Mga 75% wala Action Rec. Subong na mga 3,200 subong ang ginatiyaw namon. Oo, mga 3,000. So, mga 75% ang na... mga more or less, mga 25,000 ang nabuhin sa unang trans to. Oo, may mga 1,000 plus pang daw pan. Pero kay gina-consolidate pa based sa DSSD, gina-consolidate pa sang national. Kung anong magwa ng list of name nila. Amo man natin ang amon ginatingwaan ng ginamon ang ginapakwa namon ang social distancing. Based sa video namon nga nakita daw problemado gida kay init actually mo. Ang iban ga pamayong, ang iban ga pangtapon ng sang panyo o kung sibin nila dira amo nang problema dira kagawad. Oo, gani Action Rex ang gina-try ginamon tapos ang gina-priority man namon ang senior lane, may senior citizen man kami. May lane man para sa senior citizens kagawad. Oo. Ate, Action good. Rex baliging pa namon, ang PWD kag ang senior citizen separate ni sa sang verifier. Tapos ang regular amo na di sang dagat dirin man sa galing kay tiya mo gini Action Rex daw init gid bala. Gani. Ang ginakulbaan man namon ang magpagulan man. Oo, kay why gid ta ni pangadtuan kagawad kung magamos ni kay kung magulan problema man kay wala pasilungan. Kung init, why man pasilungan ti mas mayo lang init para nga bisan pa no matigayo nato ni blatanan kagawad. Oo. So, time to time, gina-check man sa ato sa mga BSW, sinobi maglingin ulo. So, gina-monitor man sila ni Action Rex. Araman may mga barangay health workers man tada nga ma-check sa ibanda. Oo. Kaya mo gini. Sige. Salamat gid kagawad ha. Thank you gid sa time mo nga ginatag sa Action Radio. Sige, Action Rex. Thank you gid. Madamo gid salamat kag sa imo tagpalamati. Sige. Thank you. Action Alvin? Thank you, sir. Thank you, sir. Action Rex. At least ara si kagawad. Oo, at least ara si kagawad. Kagina ka paniginalan to Action Rex. So, pati ka. Kita ko di sa video mo naglabay siya. Oo. Ti pagkakita ko mutong ipingagaw ko sa simo. Ay gani man. Dantawa pala Action Rex. Tungambal mo pala ang kung konti may sibin. Nagbutang sila gali sang mga tulda-tulda. Nagbutang sila sa dira sa sulod na nasa compound. Yes sir, sa sulod sa pero compound. Ang gwa siniya nga nagahilira ang pandungan nila mga ipil-ipil, mga kahoy-kahoy daw wala man da kahoy sa pangilid ipil-ipil nga gagmay. Lantawa pala Action Rex sa isa sa nagapila diri sa beneficiary. Sir, ano nang ginbutang mo sa ulong? Dahon ka kapayas. Oy, grabe. Kapagina, labas pa na. Labas ni kagina. O, ano tabo sa nagbagpit na subong. Sus. Nagpagsitan mo? Oo. Oo, sitan mo. Grabe, no? Nagpagsit na ang dahon sang kapayas ng butang sa ulo ya. Daw buhok yan ang kapayas. Daw na bukay ang buhok niya. Amo. Pero ang may mga payong okay man lang may mga payong pero ang way payong ang mugid ang problema. Galing kung may payong ka, ang init naman kagang ginot among puwerte. Gani man. Grabe, no? Grabe nga pag-antos gid no? Aga pa, mga 7:30.
Oh, dali lang kay balikan ta si Action Alvin Graba na utod ang signal sa area sang Barangay Mandalagan. Duhan ni ka area, actually si Action Alvin narada sa area sang Barangay Hall sa Circumferential Road na Dampi going to Camellia. And ang iban, mga 1,000 plus mantos rin ni Kagawad ato sa Mandalagan Elementary School, no? Amo-amo lang ni sila, gintunga lang ni sila nga duwa mo. Grabe, no? Nga sitwasyon ini, do kabudlay. Dali lang kay balikan ta si Action Alvin Graba sa patrol naton kay nautod ang signal ni Action Alvin Graba reporting live dira sa area sang Barangay Mandalagan. Kita ta di sa kuano sa video nagkalatapik na ang dahon ka kapaya sa ulo sang isa sa mga benepisyaryong nagapila ho, nagkalaluyos na. Ay, perti, no? Amo na siling ko kung may payong ka mo mangyapon. Galing kay T.Y. Kagid Choice ni Action Alvin. Yes, Action Rex, no? Kung payong ka, way Kagid Choice. Sa 30 pa na nga iban. Ara na katasagwa, Action Rex. Oh, ara ka na sagwa? Yes, sir. Okay, ang pila nakahilira na, may nang nakakuan sa may tabon-tabon gawa sa ulo nila, may atopla. Ang iban, kung ara sila sa pila, kapangabay sila nga bantayanay ang ako niya pwesto, kay mapasilong sila sa mga pulo sang kahoy. Dari sa kilid ba na? Kung matubang kaya sa Camellia, ari sa may tuho, ayon dampi, damuman sa mga pulo sang kahoy, ang ibang diri Action Rex gakaon na lang sa may talabahan dampi. And diri may nakitaan mong kita diri Action Rex kunti ang may talabahan na da? May ara talabahan. Dito sa may unhan. Oo. Sa may unhan da sa nagabaligya galida. Oo, kay isa may rohas wala dampi. Oo. Oo, diri talabahan na siya Action Rex. Grabe gidang pila, no? Facebook Live. Left and right ni Action Alvin? Yes, sir. Left and right. Ang gapila? Ang pila. Wala makon mo na 1,800 hambal ni Kagawad. Oo, okay lang kung may payong ka kay daw magkakuan pero kung may kapayong bulad ka gidyo. Oo, bulad ka gid Action Rex. Nakitan ko di. Kunti damo nagapungko na lang ang iban samtang gahulas ang ila sini nga torlo. Gapungko sila sa kilid na lang balas ang aisle. Ining sagwa ni sigurado magabihan pa ni. Amugani man. Ina sample pa lang ni Action Rex 1.8 pa lang ni kay muli ang sitwasyon kagina may nakitan ta kagina Action Rex. Kundi ang iban uyat mga payong. Para kay perti ka init mo. May ara diri nga gauyat ya, silbi nga pandong ya. Ang iya sang dahon sang mga pulo wala ginkuha niya ikabe kakas niya ya kagamo na ginimo niya pero subong sini Action Rex yung lantaon mo daw naluntay nagidman wala pa sa ginapaguga lakat Action Rex asa subong ara pagyapon sabay gyapon ang pila masyado pagyapon nga kalaba sang pila and this time daw na nalaya na rin siya kung konser. Nalaya ang? Sir, anong tapos ang ginkuhan, ginpoknit mo niya? Oo eh. Anong oras ka nagpila? Meron lang tawa Action Rex ang iya nalaya na ginman. Nga? Ang iban payong. Kunti ang iba niya, kinausar payong, silibing nga pandong. Kalulayo, gidyagli iya sang anta. Diya kita ko di sa video mo yun, lulayo na ginaya. Oo, panaog mo na di, para makusan, panaog mo na. Labot na sa may... Kamilya? Kamilya? Uy pa, kanto pa lang. Hindi, layo pa ng Kamilya. Ang old ba lang ang basurahan nila? Yes, uruunahan lang jutay. Ara na kita sa... basura. Grabe, no? 1,007 lang ka mga pumuluyo. Nga daw sobra man na kanamudamo na gini. 1,007 na kung... 1,700 tong hambal ni Kagawad. Ang isa daw may payong kung ano? Oo. Alam tawagan na ano natabo si sa kuan mo ni? Ano ni nga? Ano? Mo gani. Alaya na sa init. Way kagida pasilungan kay mga kubo na dagkag mga ginagmay nga kuno.
Correct. Boy, kagidya pasilungan di Action Rex ang nasiling tanan, left and right ang pila dire. And kadayon ta sa paglakat, Action Rex more or less, gikan dire mga 200 meters pa ang pakadto sa may basurahan dati. Pila pa? Pero subong mga 200 meters pa estimate ko Action Rex. 200 meters? Oo. Pero ganito sa subong, hindi ako ng pila Action Rex. Grabe, Amo no? ni kadamo sang tao dirita para makita ang Action Rex. Tamo kita sa pihak para makita mo ang sitwasyon nga damo sa bihakon sang tao nga nagahulat sang pila sini nga tordo nga makasulod. Pinapuluban ta ko, estimate ko lang to pag Anong kwanto ni Kagawad? Tuman kwan nila, matigayon nila ang panagtag tanan? Yes, ang hambal ka ginali Kagawad, tingwaan nila nga matapos sa actually, kagin-divide nila ni sa duha ka Oo, pero distribution. ang Mandalagan Elementary School to ya, sige man to, Sige posible kung lawig dira ang pila, lawig man tong pila. Yes, sir. Lawig, amo kinamatabo Action na, Rex. Mayo pa to, kaya hindi sila mailitan. Kay, ang kwanto, damo to eskwelahan, may mga abre-abi, damo to pasilungan. Pero di ganing Mandalagan Elementary School na? Mandalagan Elementary School Action Rex, maabi kasi may Eroreco, Ruunhan, Baladagbe. Okay. Oo, dito ka. Pakato dito Action Rex mo, pero diriya, lantawa ba ang sitwasyon diyo? Ari na pinakapunta. Pinakapunta na ni Action Rex. Why ginadaya pasilungan? Uy, gidya pasilungan. Kaluoy man sa mga beneficiaryo, no? Amo gani man. Sitwasyon. So, ang basurahan to Action Rex, diri sa likod dampi. Sa sining sa likod na dampi amo na ang basurahan. So, diri mo makitaan Action Rex. Ako, isa-estimate ko lang, simple nga probanta more or less, mga 500 meters. Ang kalayoon, halin sa puno, pakatus punta. Sa mga viewers ta sa nagapamangkot kundi sa area ni sang barangay Mandalagan pakadto sa ilang barangay hall, no? Yes. Buwan na halin sa may circumferential going to Camilla area na. Yes. Amo nang ginausoy ni Action Alvin Graba. Layo na galing ginlaktan mo Action Alvin? Layo na. Ang face mo ba si masunog? Kung bulat sila sa init, kita ang mga Action Rex. Oo bulat mo kita sa init. Normal na yan. Okay, ang lain pagidya. Amo nang pinakapunta, Oo, amo nang pinakapunta. Mangkuta dabing pinakapunta kung anong tsansa, lulayo, gidya, no? Dali, pamangkutun tabi. Ang pinakapunta, ang lalaki kag babae. Lalaki kag babae. Sila dang last? Babae. Oo, ma'am. Anong oras ka pa diri kagina, ma'am? Ako lang po. Pag ka lang. Oo, okay, pinakapunta. Pag lang ko siya. Kaabot. Na-check yan ako, naratungalan niya? Na-check mo, ano na pangalan mo tayo? Cash? Oo, okay lang. Ate, okay. Medyo excited siya. Excited? Excited and at the same time excited. Excited ka man, ma'am. Makuha mo yung mga ayuda. Kapal sa libog. Mo na Action Rex, nagkadlaw siya. Kaya mo pa ni? Sa gabi? Kaya. Kaya. Awat pa man, sa isnil, no? Oo. Importante da nga, hindi lang mag-ulan bala. Oo. Kaya kung mag-ulan da, mo ginang kuwantagid nga mabudlay ginadagay, way pasilungan mo. Oo, ang dahon sang kapayas. Oo. Lapit na ni maubos. Ate, laban Te, ubos gina siguro da. Oo, ano natabo sa imo nga, kung anong iyaman yun, raya na ng imo nga. Ano natabo sa dahon sang kapayas, nalaya na rin. O, nalaya na sa init. So, amo na Action Rex. Amo na grabe sang init na mabatsagan. So, pila natin nga mga kauturan. Ang malain lang kung way ka dala payong. Amo nang pinakamasakit da. Way ka payong, may panyo ka, te, amo mo nagyapon. Oo. Way ka na pasilungan mo. Gani man. Amo ning problema diri kag amo ning sitwasyon diri sa area sa Gabori Road. Tila nga kapulisan da sagwa? Way na diri sa pinakaulihin na ni Action Rex, pinaka puno. Way nagidya. Pero ang mga kapulisan natuto sa may likuan pa barangay hall. Yes, sir.
sa sulod sa barangay hall may 3. Sa Sagwa may ara 3 man. Kag diri dampi sa may tunga layon, kag sininga pila sila ni ara man isa ang pulis gagwan sa man. Makon mo na yung aperti ka init siya, kakalo lang siya, no? Kakalo lang ang pulis ka uniform pa, amo pa nga ang init sa sininga tirion. So amo ni aksyon na ret sa pila ka mga sitwasyon diri sa area sang Buri Road sa area sang Barangay Mandalagan samtang nagapanagtag karon sang ila sininga sa kon ayuda gikan sa gobyerno. Balita report sang patrol ang aksyon nyo, aksyon Alvin Grab. Pero dahil lang nag-move man, nagalakat man. Nag-move na sila. Action Rex, no? Wala nang madugay. Good. At least ang social distancing niya? Wala na to man. Why did it? Medyo pagdistansya lang gamay 1 meter lang May gahambal to kagina sa megaphone. Social distancing. Mapati. Pero kung why naman? Masir na dula naman sa payong. Dula na naman kung masir sa payong. Pertinaan ka init. Ay, sige. Barangay Felisa, man ga kinagual ko no to, hindi ba maintindihan to na ditong sitwasyon man? Yes, Action Rex. So, sa sumag, kay na, according kay Mr. Ronnie Gordon to, pertiman. Oo, galing kay White Choice. Tananing payout centers ni expected ni nga muning sitwasyon today, no? Yes, Action Rex. Importante lang matapos-tapos kag social distancing lang naman ang pinaka-importante. Kag kung may ngalan ka na to, why naman kinanglan ang dulaon tong ngalan mo? Oo. Di naman lang madula. Oo, kaya ang iban di excited makakuha. Matemprano pa. Galing ka yung iban to, alas 7 pa lang, alas 8. Hindi mo na pwede nga galing kay depende na kung nauna ka to pila una ka gito makakwa. Yes, Action Rex. Kung adlaw ka na nagpila dara, meaning sa pinakalikod ka. Oo, atong kagina mga wailan dugay siya nakapila. Pero expect mo, amuling nga tostada Action Rex. Hindi magdubo sa mga lasing ko lang sa ispuli ni mo. Kung nang pinakapunta, guro, basi kumalabutan pa na alas 8? Amo pag-ini. Amo pag-ini Action Rex. Laban. So, amo ni ang sitwasyon diri ni nga masyado ka laba sang linya sang tinion sa area sang Barangay Mandalagan, partikular sa may Buri Road, no? Kay pakanto mismo sa Barangay Hall sang Barangay Mandalagan. Ayos. Direkta sa Mandalagan with action na nanikiraw ang action nyo, action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa patolod. Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Daw manog hingapos na manog uyat na sa katapusan niyang lintang daw na disgrasya pa. Sige salamat gid Action Alvin Graba. Balita gikan dra sa area sang Barangay Mandalagan. Barangay Mandalagan payout center to ang Mandalagan Elementary School may 1,005 plus pa dito nga sige pa kag expected nga malabayan ni Action Alvin Graba ang ang Mandalagan Elementary School, no? Amo na duwa ang payout center sang Mandalagan, ang Mandalagan Barangay Hall kag ang Mandalagan Elementary School. Ay puwerte, no? Grabe gid galing kay bisan din ka subong nga payout centers nga skid today nga adlaw amo giding problema. Kay naga pag kita nakabato na sang information sa area sang Felisa, sa area sang Sumag, kag iban pang mga areas din pato kay nato nga grabe gid ang problema. Ang social distancing number 1 gid. Why gid ginasunod, no? Di pagro pagro pati-pati man kamo ginagmay sa nagauyat sang ligapon daan. Amo lang nang ayo ta. Sige, Action no Radio, Philippine Standard Time, alas 11, alas 12, 11 na mga ka-aksyon. 12:11 na, kantuan tanang balita, gikan sa kay Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Mga residente sang purok mahimulaton sa Barangay Banago, nga kung tani paidalom sa swab test, nagpamalibad ho.
nagpamalibad sila man. Isa ka persona nga tupad balay isang panday nga napatay ginkuha na sang City Health Office sining nga aga. Kagiban pang mabalita sa Bacolod City Government Center. We have Action Art. Tayo po Action Art. Ginahulat karon ni Kapitan Ricky Mejares ang Barangay Balago kung ano ang matabo diri sa mga residente kag ara bala Action Rex na sakupan sang radios nga kung tani ipaidalom sa swab test ang plano sa sining nga mga residente dira sa Purok Mahimulaton matapos nga kahapon nagkadto dira ang taga City Health Office agud magkandak sang test na malibad sila ilay Action Rex. Actually, ang nagpaidalom na lang sa swab test si Kapitan Ricky Mejares, ang Purok President, ang isa ka residente nga lapit nilang puluyan, kag may isa pagid nga nag-volunteer, 4 lang sila tanan. Pisang nga tuman kadamo sa mga residente nga ara dira sa palibot malapit sa sining puluyan sa Purok Mahimulaton. Nausunod diri sa kay Kapitan Mejares, depende ini kung ano ang desisyon karon sa City Health Office. Kay ambot ko na kulang sa pag-insendi mga residente kay ang iban natahap nga magpa-swab test kinadukan ka magpositive. Kaya mo na ganing nga ginambalik Kapitan sa ila mas nami gani nga magpa-swab test sila para may baluan kung ano ang ila sining status. Kapin pagid kun ara ka naga-star marapit o dira iya sa Purok Mahimulaton. Now isang ginkuhan sa swab test na marapit na sa purihan sa tong nagpositibo pero napatay nga panday ginkuha na iya sa City Health Office ning aga kagindala sa quarantine facility agon masiparar ini siya sa iya mga kainod dira kag mga himata Action Rex pero ini ginahulat pa kung ano ang mangin resulta no sang RT-PCR test. Lugang pa nila aresti karon nga aga ginbalikan ato lugar kagindulungan sang tubig kag pagkaon nila kinanglanon agod nga ma-providean man sila kay hindi gid pwede yung liwat ginapay balon niya nga bisan may paryente o mata kadra sulod hindi ka pwede nga magpadulong dira sa Purok Mahimulaton para magpakigtransaksyon o kung magpauli sa balay. Pero anong sitwasyon to? Makasulod sila? Makagawa sila? Hindi. May pulis to gamantay sa Rex. Never kagid hindi kagid makagawa dito sa lugar na napaidalong katibilog ini nga Mahimulaton ang ila sining nga ginabantayan subong na hindi gid pwede ang pagwa kag sulod diri kay Mejares. So gahulat man siya kung bala sining gaudto kay in fact while nga nagapanagtag sila continuation o kung padayon sang SAP wayon tat man ang communication sa City Health kung ano man ang plano sini karon nga udto nga sa din gina-expect niya nga posible yung mga representante magbalik to sa lugar bangod nga medyo malawig-lawig kanimo o hindi na magtaway kag mahibarwan kung nano ang result sa ginpatigayan nga test sa mga individual tayo nag-volunteer lakip sa iya hindi pa ni maklear ang Purok Mahimulaton dira sa Manago. If you remember ano kalawig ning lockdown ni Action Art way pago signal? Wala pa yun, depende pa niyo wala na kung ano nga advice niya sa City Health Office. Ang matabo sila Action Rex malawig-lawig guro ni kon until sa time mo panaguruwa ang result pero maklear nga wa ilusang na kwanda natapikan makon nutrisi nga anto ang nagapositibo mo pero sa lugar ito sigurado nakalagaw itong iba na nakaswab na da serya? Ang mga problema ni Kap kay nalukan mga tao ng paswab. Uy, para man sa proteksyon nila. Hindi nga mo na gina-explica na gani, silang balikan kung ano ito luwas ninyo ito, basi posible po dyan ang City Health. Agod di pa yung insindi sa ilan, nga ang swab test, magkapulig na, agod nga at least kuhan ka ba na magagiyo, kasang hilway. Proteksyon mo na sa kada isa da, sa pamilya, sa kabataan nila. Correct. No, kay kuning kaso, sumrex na ka lang na negative ka, tapos gali asymptomatic ka imo nga bayara ka na sang COVID-19 kundi mas delikado pagid kapin pa kung may close contact ka sa miyembro sing imo pamilya
Yamo lang isa sa ginatiwan karon ni Kap Miares nga at least may suginado liwat ang mga residente dira sa lugar. Pero well provided sila salin sa pagkaon, mga tubig nga inon, nga muling basic nga necessity o basic needs sa mga residente dira sa may area sa Purok Mahimo Laton Banago. Sa naimanuhan nga sa Bilog Bacolod, ang confirm pa lang na may lockdown as of yesterday, kaya na sila nipay sina-check pa. May mga report nga somewhere sa Estefania may araman, pero sila nyo ay panagid officially na hatag sa iyan kopya subong. Pero ang ara iya sa official listahan sa Bacolod City, ara sa Barangay 29 sa Pagidait, may isa ka anda, kag sa Barangay Tangog sa Seaside, sa Mahimo Laton sa Banago, sa Riverside sa Banago. Pero ano ning Purok Seaside ni sa Tangob, tanan ni lockdown? May mga action like sa mga instruction gid supposedly mo ngay mo on dra ni Kap. Okay. Pero ang iba niya, mayara lang balay para sa barangay 26 blood nimo. 26 kag 29. Ang sa 26 ay pala ni Kabalay. 29 sa may kisara na Kabalay. Ang sa barangay 26 30 Kabalay. Sa particular na sa Purok Masanag 1. At least tinaya sigurado kag na-identify gid nga balay nga mo lang lockdown tikon luway ka malakip na sa 30 houses tiluway kaya nga makagwa sulod dira sa lugar. Maring parayag ni Kapitan Ricky Miares Senior sa Banago. Aksyonan dito ko alin aga pa ko to alin. Pagbugtaw ko, nag-report ko sa barangay, dito ko dahil naguna kay tungkol ang ginuna ko to, ang kalanon isang tao. Distribute ko to sa food pack sa 633 ka household kag tubig. Tapos ang aton to yung gin-lockdown na pumuluyo, hindi ko sila kagwa, hindi man sila kasulod. Why may makasulod? Ginkuha kami to gina na tupad sinablas ang positive nga napatay nga balay. Gin-swab namon to gapon, kag nagayo ang DOH, pikapon gid siya nga idaldalon sa quarantine facilities. Pila ka bilog to, Kap? Isa man lang to kwaon nila, amo to si, hindi ko lang pag-mention, no? Amo to tupad balay sang napatay. Gapon, nagkagput ng swab, nga iswab na sila palibot. Ang contact tracing. Huwag gid nagpa-swab aksyonan, kulbaan sila. Ako na lang ang nagpa-swab, kag ang Purok Chairman, para nga makita nila. Hindi na natin. Ginakwad sila sa DOH, nga papaswab gid, hindi sila mapilit. Kaya gina-instructionan ko man sila, ginakwanan ko lang, tuyan ko man sila nga, hindi ako porke swab ka, positive ka. Kundi mas mayo gani, naging swab ka para mabalan mo. Gabalibad sila aksyonan, gindala na namin namon ng pulis to nga kwati, para makita ganin nilang nila aksyonan. Nagpaswab na lang gikuya sa pumangan nila sa Panguluyo. Okay. Ako yung nagpaswab una. Dason ang Purok Chairman, nagpaswab man, kag may duwato katao nga taga may mulaton, daw ka-desidido dahil magpaswab, kaya mo to 4 kami. Okay. Sila ang swab nga daw nakita sang DOH nga daw may sintoma, huwag sila yung nagpaswab. Ano ang matabo sila Kap? I-home quarantine lang sila? Amo na gani ginapamangkot ko action ad kung kay nagpositive ang 13, ini ang matabo sa lockdown na sa 30 regions na upod sang napatyan ni, ini magwa sila, i-home quarantine sila kung dalon sa quarantine facilities. So why pa na subong instruction kung anong himuon sila? Why pa action ad kay amo na ginaambal ko man sila anong matabo ni sa inyo, why pa man sila instruction sa akon. So para kagtok sila gina, amo lang to ginang concern nila ang isa to nga lapit gid sa pamilya, tigin-swab nila gapon, kwaon nila. Monarson Rex na ang pinagka-latest sa area sa Banago, gina-check pa na itong City Health kung kumusta iya sa ibang mga lugar, maladi sa iman ining concern na wala man na nag-cooperative, especially sa gusto ulit matabo na pagkuha sa RT-PCR test o consult test sa sining mga residente nga apektado kaging paidanom sa lockdown. Sining aras 3 sa hapon may ara meeting si Mayor Pino Nadia
Opo, Action Rex sa pilag ka mga or asosasyon sa mga doctors ba, no, kag pilag ka mga health workers diri sa Bacolod. Kaya kung di nila nagsulat sila to, kung nagpangayo nga kung pwede, ibalik ang Bacolod sa ECQ. No, mo nang ila request, kung nagkaroon talaga yun sa meeting upod sa alkalde. Na sunod naman kay Vice Mayor Sid Pamilyanan, yatibod na ila na mag-decide ka man isa ina ka political decision na pwede magtuga sa kuan pagid pagkalugmok pagid sang ekonomiya kadugang ang problema sa Bacolod in kaso kung hinuon ina sa city but sunod rin kay Vice Mayor Sid Pamilyaran kulatong Manila kung ano mga reaksyon kag parayag diri sa National IATF 1 nagilapit ang Hulyo 31 lamang katapusan kapag patuman sang extended modified general community quarantine. Maritagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon-aksyon ay tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluwanta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, DSWD nagapanawagan sa mga tigulang kag balatianon ho nga benepisyaryo sang SAP nga hindi na pagibutang pa sa kompromiso ang inyo sining nga kabuhi. No? Ibalaon taw ya Aksyon Marlon Hinovia sa detalye kag iban pang mabalita sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mayara sang importante nga pahanomdom si DSWD Western Visayas Regional Director Maria Evelyn Macapobre sa mga benepisyaryo sang ikaduwa nga trans kag pati na mga left out kag additional families ang Social Amelioration Program o kon SAP. Ini kasunod sang natabo to bala nga pagkapatay sang isa ka tigulang kamay edad na nga taga barangay Villamonte atong fatality bala nga si Aurelia Magbanwa sa nga Purok Sabis barangay Villamonte plus hindi na ni Bag-Ono nga natabo action rest ay kamaduruman sang pagtagana ito nga sa una nga transbla dito masabay barangay Tangob may barangay Tangob man to patay man to Mayo 1 to Action Rex ang fatality to si Gualberto Hurtado Sr. 84 anyos ang pangidaron sa sunod ay nisa sang gym no sang barangay Tangob sa first trans sa second trans nagligad nga Hulyo 23 37 anyos nga sa beneficiary nga sa barangay Villamonte. Ang hambal ni Macapobre kung may ara malang Action Rex sang representante bila miyembro sang pamilya ang sining bisan hindi pagalit tigulang bisan hubin pa pero agaangkon sang barati ano kon masakit kag babutang sa peligro isa din nga kayong lawas pwede Action Rex nga masugo ang isa ka miyembro sa iya sa pamilya provided nga ang ilang ngalan ng pamilya nga among ipadalaya nga manugkuha Action Rex dapat nakalista na sa iya sa ring SAC forms ining Social Amelioration card o confirm sa Action Rex sa beneficiary na kundi sa form sa Action Rex may nga number 1 kag number 2 masulat ka na miyembro sa pamilya mo pwede na ang number 1 nga nabutang mo o ang number 2 nga nabutang mo ang miyembro sa pamilya. Ako na sa ang dapat nimo sa nga sugo na Action Rex sa magkuha ang 6,000 pesos padalaan mo sang ID plus may ID man ang claimant. Sa bangkot Action Rex kung waay nagid abi sang sugoon nga miyembro sang pamilya. Hambal ni Macapobre hulat lang sa balay may ara ginahimo na Action Rex nga door to door nga nagtag ang DSWD o galing after na sang payout sa payout distribution. May listahan, may ngalan man Action Rex. Galaom si Macapobre, hindi na ni masulit. Ining natabo nga pagkapatay sang sa beneficiary kay manti ang tinutuyo sa ling sa Action Rex para mabuhi ang beneficiaryo mo. Hindi kay para nga mapatay.
Katabo Actionex daw suli lahat tiga kasubo pa si magkapobre kaya katabo nga kaangay siniti dari sa Bacolod ganaan na may ongoing pang asap distribution July 25 sa Barangay Bata, Granada, Mandalagan kag Barangay Vista Alegre. Yan parang yan importante ni Maria Evelyn Magkapobre. Hindi po kailangan para sa mga senior citizens at mga immunocompromised individuals na benepisyaryo ng SAP na kayo mismo ang lalabas para kukunin ang inyong SAP. Kasi po, gusto nating maiwasan na hindi ma-expose yung ating mga matatanda dahil syempre mahina na yung kanilang resistensya. Kung ikaw naman ay walang representante, huwag niyo yung pumilit na magkadto sang distribution points. Dahil nakita niyo naman sang video natin na pwede naming ihatid o yung tinatawag natin na door-to-door payout. Siyempre, hindi lang magkasabay kasi kung ang ating teller ato pa sa distribution center, hindi naman siya po pwede na at the same time, sa samang oras ay magkadto sa inyo. Usually, ang ginagawa na pagkatapos doon sa grupo sang maramihan, saka pa lang sila magpunta doon bahay-bahay doon sa mga matatanda at iba pang mga immunocompromised. Ang Regional Director sa DSWD Western Visayas, Magkapobre. Update ko lang ang gamay nga background sang nagdugang nga 34 ka mga COVID positive sa Negros Occidental, 34 Action Rex, 31 mga locally stranded individuals, ang tatlo frontliners naman ining tatlo ka mga frontliners, 25 anyos lalaki taga Banuasang Ibi Magaluna, para naka-home quarantine isa, may sore throat na ginabatsyag. Ang 33 anyos lalaki gyapon frontliner taga Ibi Magaluna sa gihapon, asymptomatic, naka-home quarantine. Marisa, ikatatlo 35 anyos lalaki taga Sunal Santa Lisay, ka Palamugnaw lawas siya kag may LPM nga ginabatyag siya, naka-facility quarantine. Ang sa Murcia, amay sa 31 ka mga LSIs Action Rex ka nag-positive, isa din nga admitted sa hospital. Ng 56 anyos nga babaye nga taga Banuasang Murcia. Ayman, so far sang latest nga nag-inabot Action Rex ang katapusan di amotong sang July 23 atong 12 ka mga nagkaroon si LSIs kag 12 ka mga apor. Di ara sila gindalan sa bahin sang Silay Provincial Healing Center. Kato sila sa Togo nga barko nga nagadungka dara sa bahin sang Bredco Port. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Maro Sidovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play-line na Isyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 nga oras diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, salamat gid Aksyon Marlon Hinovia sa imo sining balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kay Pit Cemetery kadto di bla kay no taka di sa face mask nga ginapamangkot mo ho. Ara ka sa sulod balay mo, ma-face mask ka. Kung ara ka sa gwa, ma-face mask ka gid, no? Hindi pwede nga, ara ka sa gwa, hindi ka mag-face mask, di ba, Sir Elray? Dapat pag gwa mo di sa balay mo, face mask ka gid. Di ara ka sa balay mo, ma-face mask ka.
ka ay karon face masanta ka karon Pet Cemetery. Kay Pet Cemetery kung naga-monitor da sa ka dibla kay tampukan ta ka face mask kung gusto mo, no? Importante magmay tisi ikaw, no? Kay kulang ka sa vitamin C. Sigurado kulang ka sa vitamin C. Nantuab lang itsura mo ho. Pet Cemetery, no? Kulang bala ang imulawas ang vitamin C. Dapat magmay tisi. Malakay Finance Corporation basi nag Sige, daligid lang mga kaaksyon ha, kay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay, mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig, pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ayos, sige, mahatag tanay pila ka mga talamyawon ta sa sining hapon. May lang nga pamati kay Lisa Monte Castro. Kaupod ko gid kamo sa adlaw-adlaw ba? Thank you gid. Sa lubrahon niya. May lang nga monitor sa Doha, Qatar, no? Hay lang da sa pamilya ko sa Barangay San Antonio, Himamaylan. Thank you so much gid Lisa Monte Castro. Kay Manny Loquias Rex, taga isa maayong herbal para sa lawas ya. Yan, nga ginahingabot ya ka si Rex. Ambot ni sobra niya. Way ko kay Balo, way na sa gani karo padala minsay pit cemetery. Kay mo unta ka sementeryo dayon para nga maklaruhan mong imo sining tinutuyo, no? Paring Ruel Lanawan si Roma, amugid, may ara ari. Ruel si Roma. Thank you so much, paring Ruel. And Michael Jr. Ambong, no? May lang pag-monitor, pamati sa Action Radio, si Michael Ambong from Las Piñas, Metro Manila. Thank you so much, Michael. Si Gian Resisio, may lang pamati kay Romulo Hefty Lamag. May lang pamati dira sa area sang Barangay Tangob, no? Tamiyaw lang sister ya si Nang Langging sa La Castiliana. And Madam Virginia Antonio Olpenda, may lang monitor dira sa Celine Homes, Barangay Estefania, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Dennis Richard Tiboroma, may lang monitor, kagreet siya lang si Rijantan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Kay Maria Nelma Teruel, may lang monitor from Alihis. Philip Lorente from Barangay Minuyan, Morsia. May lang pamati kagay Aldrin Limaco, kagay Mrs. siya dira sa Ninas Rose, good PM lang. Warlito ni siya dira sa Barangay Magbalyo, Kabangkalan. Rodney Harder, good PM. Action Rex man kaluoy man sa mga beneficiary, makuha mo 6K mo, ayawan ka man painit, lain karon kun umulan. Mugani man. Daw taga hapon daan gaulan, tanigin pang house to house na lang sila. Gani man si Rodney, no? Warlito ni siya kay Jane Stone, may lang pag-monitor. Baw kaluoy man na sa ila. Gani man. Kay Roth Kuzawa, may lang pag-monitor, Roth Kuzawa, no? Kay Kagawad Peter Nobles sa Panukoy, may lang pag-monitor Kagawad. Jenny Solgon, kay Madam Stella Villalona. Merly Gonzaga, may lang pag-monitor. And Jeneline Maranga, good PM sa Barangay Sumag. Jeneline Maranga. Kay Totoro Hilio Catalbas Jr. May lang pag-monitor. Kay Desiree Babor Agana, good PM lang. Kamusta ang sunog sa Panukoy Action Rex? Diradaan gaw braban ako, mati lang ko dis update sa sunog, no? Kay Manilin Alvarado Baido, may lang pag-monitor, paring kinalon sa gay, good PM lang sa Tokyo, Japan. Kag Sugar Brown. Ayambot na ano naman. Sugar Brown, no? Way ko kabalo kung nanunong bot mo sing ganon. Nuranti Banaag, good day. May lang pag-monitor sa pamilya Banaag sa Hinigaran. And Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maaw. Okay. Almera Lim Malasarte. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor. And Juan Salmiti Isiha, may lang pag-monitor sa pamilya Isiha kag kay Ronnie Juan kag pamilya Salmiti sa ila ni Charlie. Ayos. Tata April Elmission, may lang pag-monitor kay nanay kag kay tatay. Kung sinistor kag Bukay Elmission, halong kamuda permi, happy listening lang from Las Piñas. Ayos, dagang salamat Tata April Elmission. Kay Robert de la Haroda, may lang pag-monitor sa Handumanan sa pamilya Alib sa Bantayan, Kabangkalan. Alison Asibido, may lang pag-monitor and pakigupod lang sa kalisod nga niangkon ni Attorney Councilor Dindo Ramos. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon ha, standby. Manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:46 ang aton oras. May lang nga pag-monitor kay Sir Jolly Castillo kay Obi Juan Camote. Grabe nga lang mo, Obi ba? Thank you so much, Obi. Kay Lunila Tarosan, liyabaw sa kadamo ipamangkot sa imo Action Rex, mugid na, itapik sa imo. Use your common sense, piti. Piti cemetery, no? Amo ni siyang dungol nga tao sa kalibutan. Pero kung magkadto di siya, tagang ko pa sa face mask. May paaman pa siya. Mo lang ng simple, no? Kadtuan tanay sa aksyon, Alvin Graba sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. 55 anyos nga mayho ginsulong kaginlutang sang hubog sa sulod sang ila sining puluyan sa banwa sang La Castellana. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex luwas na sa katalagman ning isa ka laborer nga may matapos gintiro kagabi sa sulod sang iya sining puluyan. Last 9 antak na kagabi sa sitio Hiniwaan, Barangay Manghanoy, Banwa sang La Castellana. Din ang biktima diri kilala kay Christian Banches. While ang suspect kilala kay Telesporo Prava nagapuyo sa amuman nga lugar. Now kagabi personal man padulong si Police Captain Ramel Bustamante, ang acting Chief of Police sa La Castellana City, La Castellana PNP, dito mismo sa lugar sang insidente. Sa diin, sa initial diri nga pagpangusisa, ginaligar ginsulong sang mag-amay nga suspect ining biktima kag number 1 diri nga ginhangkat pa sang inaway kay komo ang biktima way nagwa sa iya sini nga puluyan. Ang duha sini ka mga bata sang suspect nagsulod gid siya sa balay kag diri Action Rex nga ging kastigo ang ining biktima. So, ang natabo pag diri kay komo ging kastigo na tuyo pa kun tani nga magpalagyo ang biktima paagi man sa paglumpat sa bintana sang inali na lang gintiro sang suspect nga si Telesporo Prava ang ining biktima kag igo sa iya sini nga kalawasan sa iya sini nga lawas. Actually isa laman ka igo Action Rex sa iya sini nga lawas. Rason nga inigilayon ang gindala sa La Castellana Rural Health Unit kag gin-forward gilayon diri sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Pero sa follow-up operation sang mga kapulisan tigayon man nga nadakpan ining si Telesporo Prava. Ari ang pahayag ni Police Captain Ramel Bustamante. Sa pag-imbestigar nato no itong pangusisa gira medyo may timatimana na sila pag-isya pala o may timatimana na siguro naglapot sa mo sa itong insidente no upod sa mga bata niya tingkubat niya gitsulod sa balay ng duwa ka magulutot pag na isang biktima nato sa bintana dito gitiro sa ano ang recovery sa lugar siya. So na-recover na to ng isa ka caliber 38 na o kag may tatlo ka mga duwa ka bala ini nga live ammunition yung isa ka may cartridge case no isa ka CEO. So base sa pag-imbestigar natin sa suspect so isa man ang kalupok ang ginitiro niya. Action Rex ang kabayang gilamang sa payag diri ni Bustamante sa diin duha ka kaso ang pag-aatubangon diri ni Telesporo Prava number 1 ang frustrated murder kag subong man illegal possession of firearms matapos ka nakuhaan sang armas nga Smith and Wesson muni ang nakuha sa suspect. Action Rex Tikpal nakuha diri sa suspect. Balita report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Akson Alvin, kadtuantang balita ni Akson Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update na sining natabo kagabi or kahapon sang hapon, more or less lasing dira sa area sang Police Station 6. Di pagpangimon ginalantaw nga motibo sang kapulisan sa paglutang kagabi or kahapon sang kasisidmon sa magutod nga napatay sa Barangay Takuling, no? Suspect padayon pa nga ginabulong sa ospital. Yari ang kaundan sang report ni Akson Eric Magbanwa. Akson Eric! Oh yes! Action Rex, Barigui na Kantong. Oro mo nang Ayo di purma. Nagakuan ba? Automatic, may. Amo ng tirada da. No? Yes, Katawag pa Rex. sa sapyak nga linya, te ano mo na kay automatic kay mo ya? Oh yes, ako pa. Gani. Teway kita na? Ayo di purma. Para kay kapchad ka kay kagawad Juprit. Oh, may lang nga pag-monitor. Tawais lang ka pa matsyag pila ng kadlaw. Oh. Basi ko na lumo sila, no? Sa sabaw? Sa sapa. Paring ala na bales. May lang nga pag-monitor. Paring ala na bales kay Josing Topas dira ho. Ay, monitor sila. Monitor sila. That's good, no? May nga indikasyon, no? Oh. Hindi sila mati. Because this is number 1 program ko Alaban nung Ay, sus. Kung hindi sila ka... Mati. Patay. Kuya. Ayo di purma. Ayaw mo dira kay Toto, Rogelio, Katalbas. Bukol. Wala ka buto. Wala ka pabatsagaw, sugid lang to. Wala kita. Ay, way itong imo, man. Waya. Ati, way isugid eh. Sugid, way tupa. Ayo di purma. Abo na tayo. Mayo nga, may napon nila kay Konto to Manuel Ko. Oh, kay Toto Manuel Ko sa Silay. Sa Silay City, si Manuel Ko ang pamilya. Yung pamatiki sa ton. Correct. Kag si Rogelio Toto Catalbas Jr. and the family. Nagapamatiki sila, no? Mayugid. Oh yes, Action Rex. Amo nang tirada da. Ay, oo. Te? Ano? Ang ano? Abi ko kung mayara na. Mayara na tagapapot ko. Sa dason lang si Mana. Ati timing ina. Kay sa Lunes, sunas ang presidente. Open City. 27. Pagka 28-29, paabuton na na. Ayo di purma. 27 sa Lunes ba? Kung isipon ta, mga 5 pa kadlaw ba? Dali lang na. Pag mapatay ang July, no? Para pag sang ata August, another, buto may tigkiriwi pa? Ati, wala daw naman siguro. nag-abansin ng tigkiriwi, daw matigkiriwi naman ta sa Agosto, hindi na guro. Hindi na magkiwi, ayot ito. Ayo di purma. Ayot tigkiriwi na. Oh. May COVID pa. Nanti mo gina, ayot ang guatas ni. Why gitas ni may mahimo, no? Ayot si ang John guatas ni. Michael Himayo, siling niya, pamatigid siya, katandem ta kuno na sadyahan. Sa may pang si John Michael Himay, ni ginasadyahan? Oo. Ate, okay Pwede ko isip po na. May ginababot ka pa kay kadua. Ayo, o kapag Parinono Kisando. Ha? Parinono Kisando. Ay, si Parinono Kisando sa Manuling Kawayan dagli, oh. Manuling no Kawayan. Oo, kamusta siya subunga ba si Sako sa blang? Sako ang iyang pag-post sa iya sining FB sang iyang delivery. Gali. Oo, may mga katri, may mga doon na iya. May mga katri, may mga portahan, bugwapo. Sini ko tumayang negosyo ni Parinono Kisando. Oo, doga tirada. Katirada sa subong. Gani man. Parinono. Oo. Waslik man gamay. Ayo di purma. Ay, suling ko gidaw. Kay Kent Bulakha Juanesa. May nga pamati dira. Sa handumanan na. So, kita bigay sila Carlotas, pare join pala si Kumarita. Si John
Sulinap kag kay Mads Ronali. Oo. May lang ang pag-monitor. Monitor sila subong Oo, to grabe na kitang pagbaha sang pabo sa busiya kita. Hindi ko grabe nakatambok sa uniforma. Dispose ka rin. May kato katamo-tamo kasi pabo sa Rex. Damo, ge? Oo, kapaligya sa subong pabo si Paridyon Sulinap kato hindi na kita magwantan sa kadamuhon sang pabo ya. Ate, padamuhan na pre. Saling niya, yang kay Parirex kay action Eric, ari niya, ang ibaligya ko niya ang sobra ni. Ate, kay good. damo-damo na kayo. Oo, kay Wayman Obrahon ang pabo mo. Do katinggas ang pagpamata sang pabo yak sa Rex. Muna do kadamo sang pabo ni Paridyon pag di kumarita Ronali, no? Ate, kaluyaman sila. Kaluyaman sa kaluyaman ta eh. Uy, dapat eh. Ay, di purma. Kaluyaan sila gani, kita ya, hindi. Amo gani. Ay, si Sir Jomari Vargas. Ay, sir. Kamati sa buong saton. May lang ang pag-monitor kay Sir Jomari Vargas. In action. Yes. Hindi ka pa na mangita, tao. Nga pag hutik mo pa lang siya, upload na sa dayon. Ara dayon. Di wala kita da, sir? Ara. Ayo di purma. Pispetalis domingo. Si Toto Ganis ang PDM, pinagsaka di gani kay na, bago man lang kami kamit nga duwa. Ako na kamit kayo, Toto Gani, Republika. Oo. Kamusta sa? Ate, gwapo mangyapon eh. Ayo di purma. Sok ati para ka ako. Waay eh. Okay, ito mungkin ang tisuyon man gali si Toto Gani. Idol sa tani action Roger Gote mo. Gali? Oo, si Gani Republika. Siya magsoksok. First time ko kay na nag-meet siya. Siya magsoksok ko sa dako-dako yung antipara. May ano na sa dako-dako antipara gali? Kasi Elvis Presley ko. Ikaw ba tayo gusto to Gani Republika? Oo. Di Mayogit. Namasyad sa kay na. Nagsaka di siya. Namasyar lang? Namasyar lang okay. Mugid na kong kaysa kung Wayman Obrahon. Okay, makadalagsay man di sa Action Radio Bla. Dadala sa permi ka pamulya sa Panaad. Bakit rin na sa pong ilang homepage? Oo, rin ang opisina nila. Pero daw, sige pa construction, guro ay. Sige. Panaguro Action Rex na. Ito, wala na untat ang construction nila. Ito, namion ako nila opisina mo. Tinayo mo dito sa Granada. Sa Granada, sa may Panaad. Sa Panaad, sa area sang, ano ba, silinga pa sa sakot mo? Ang Panaad, Tiyan mo na sa. Gani? Ako na tang tirada, no? Okay. Okay Sabado man today Gani man do kasang chimpo sa mong kagalom blab may galom bro kaginot para pinay naguba na diyo naguba ay gali grabing lawas do Resinda lang si Jumari ito mahana man mobile ko dyan ka naguba dyan kasi masalain ka katampok lahi ko mag-ubas ang matapikan sa mga sang mag-expand sa Blao? Mag-expand sa Dalagano gito sa kuringda ni Raymond mo ani Edmond mo makuringda nga daw ka mantas mo nga daan hindi ka mag-ubad sa bayo mo no kung may kuring kasi masalain ka nga kuring mo nito sige sino ning nag-text nga kakadlaw siya man may Yarek, good noon. Monitor ko di sa inyo nga duwan ni Rex. Gakadlaw ko damo bunga sang peanut butter ko. Ay gali, tani dalaan ta ka. Galing next week pa ko pabakulod. Ay gali ka. Sa dina? Sa diniman, sino ni man? Wala ko bala ko sino ni? Damo, ano to? Damo sa kuno bunga sang peanut butter. Anong bunga? Bunga sang peanut butter. Ito peanut butter ito para mas napay. Udo, ginabutang sa tinapay gani man nga may bunga bunga sa peanut butter. Pamunga gurong iya peanut butter Ano na saman? Basi peanut butter ni gurong nga inugbutang sa kwan. Sa tinapay Happy Saturday sa inyo nga duha. God bless. Peanut butter okay nga pamunga na iya. Amo na nagalibugan sa ulo ko nga may peanut butter nga nagapamunga. Gani man. Ay suso. Gapunta ko lang to sa Castellana Punta ko lang ulan sa Castellana. Siling ni Kagawad Jopred sa Panta. La Castellana, nagabundak di ulan. Oo. Gabundak na gali Kagawad. Gabundak kalidad, sige. Baik ka nagkawad, basi madala ka sang buntak. Ayo di purma. Siling ko gito.
kag magalaga sang baha sang bundra kaulan, no? Sige. Sige, dito. Anong latest na eh? Latest na action Rex daw love triangle diri. Ang ginatanaw sang kapulisan sa station number 6 sa sining pagluthan, pagpatay kagabi sang mag-utod dara sa may area sang Top Star Engineering Works sa may Gonzaga Extension Barangay Tacoling. Ini matapos nga sa investigasyon ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 6 nagagwa nga may-ari gali ginatawag nga pagpangimon kag sobrang luyag sang sining suspect nga nagtiro balak sa Rex kasi Alvin Lanza nga sa diin ginkomprontar niya ni kagabi ining dati nga nubyaya nga si Annie Jean Dicara nga mo ni abali ang driver sang Toyota Revo nga nagsugat sa magulang niya mga nag-obra dira sa among lugar nga si Emmy Dicara Mailom Action Rex. Now, 45 caliber pistol diri ang gingamit sa pagluthang sa sining napatay nga si Annie Jean Dicara kag ang paglantaw na pangalito collateral damage lang ini ang magulang ni Annie Jean Dicara nga si Emmy Dicara Mahilom Action Rex. Amo ning ka magulang ano si Amy Dicara Mahilom. Mahilom amo ni may bana baliya. Mamo ning magulang. Ang mga amo ni si Annie Jean Dicara nga pangaluyagan kag nobya Serbini Alvin Lanza. Ang ing 45 na ito bagong pakali ni kuan mo ni Alvin Lanza. Sus binakal ya gid. Binakal gid Laxerex kag mo to may komportasyon kagabi sang makita niya ini si Annie Jean Dicara nga nagsukat sa magulang niya dati pagkatapos tigin gabutan niya kalibre 45 kaging tiro sa guya ining si Annie Jean Dicara nga nagresulta sang iya sila kamatayon on the spot kag nakapanaog pa ini si Amy Dicara Mahilom kag dito sa sagwas sa lakyan niya gintiro man kag nagresulta man sa isa ni kamatayon kag matapos ang Rex nga gintiro ni Lanza ginbuno yaman ang kagulingon niya sini gamit ang kutsilyo kay tani tiro niya matani actually sa isa ni kagulingon galing kasi ni Bonilla way na bala ang 45 caliber pistol ni Alvin Lanza. That's why natin nangita lang sa kutsilyo nga tapuso naman tani gawin niya sining kabuhi pero ara sa gyapon sa mong ginabulong sa may Medicine Calawag sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Pamatian ta ang palayag ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station number 6. Amo na siya kung tanawin mo, kaya mong pasyon siya mo kung ga-serious ni Shalvin may boyfriend niya isa si Amy, no? So, kung sining concern may relasyon si Amy kag si Alvin? May ara sila na relasyon, tapos may isa pagigiyang karelasyon na ni isa natin na TikTok. Kaya mo nang tinusta niya, kaya kung tanawin mo sa mga iyado dira, grabe naman sa biktima. Okay, so antes si Sir Quintero ni may ara pa nga pagdiskurso, may ara pa nga paglalisay na po? Mo na nag-diskurso na sa iya nga iya, pag siya usok na mismo sa iya lubya na kaya sa una-una daw, dila mo nagtatrabaho siya, hindi mo talagang pahalin mo sila kay supervisors nag-away sa natrabahuan nila, so nag-decide yung tag-iya nga, pahalin sila para pag-decide yung ginagawa aplikado nila trabaho da. Por sa palayag ni Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 6 kagti ang ining bangkay sa Bagot dara karon sa isa dira Capital Parlor sa may area sa Barangay Bata samtang ining si Alvin. Dini si Alvin eh? Taga Alangila ni Action Rex mo. Ang iya sa pamilya, oo. Pero mekaniko na sa sang Top Star Engineering Works. Gaubra man da siya. Gaubra man da siya. Actually, ginpahalin na sa primero sang iya ni Amo. Upod kay Annie Dicara kay perminis actually nga duwa kaaway da. Sa sila nga olobrahan tinagalit gipahalin ini sang pag-iya ang ining si Lanza kag si Dicara. Gali kita si Dicara yan nagsaylo sang iya sila nga trabaho obra kag ining si Lanza masami ini kinapatawag sang amo yaman serving daw mekaniko sa kuliti pabalik sa liwat Action Rex sa iya dira nga gina obrahan. Pero ining si Annie Jean Dicara nga nobyaya ya wala na nagbalik da kundi nagasukat na iya sa magulang niya nga dira man mismo nag-obra sa kinobrahan ni Lanza Action Rex. Mga way ni pangabuhi tanan?
Ay man ipangabuhi aksyones kiti dalaga ni si Inigene Di Caraya mo. Pinaning edad ni Alvin May legal age na Action Rex ang nabuta dito. Kaga ining si Inigene Di Cara, legal age pa pero ining si Amy Di Caraya, the 36 anyos ni magulang ni sang napatay ni Action Rex, no? So, siling ni Captain Bonilla, depende na sa pamilya kay ginulat-ulat man nila nga mag-execute pa sa affidavit sa pamilya so that ma-file ang kaso against sa kay Alvin Lanza kay ining adlaw man Action Rex ginoperahan dira sa may Corazon Locsin ining si Alvin Lanza patapos gati medyo na may madalam-dalam man siya kapilas sa iya sining lugar matapos ginbuno ang iya sining kagalingon Action Rex. So, ang follow-up sining karon sa hapon kakaron sa gabi sa ato sining pangalagad. Balita gikan sa BCPO, una sa balita, una sa aksyon. Action na Rick Bobra, report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action no Radyo, Philippine Standard Time, launa 7 na. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Out of town no nahunta na yung balita ni Action Tomon 40 sa Dakbanwasang Sagay ni may kang tanan sa isa patay 4 pilason matapos nagbunggo sa kahoy ang isa kasalakyan sa Dakbanwa sang Sagay daw barangay Lupisay nabladra sa Dakbanwasang Sagay ni natabo yaring kaundan sang report ni Action Tomon 40. Action Tom. Isa iya ka traffic accident ang nagluntad iya kagabi pasado alas 10 ang takna Hulyo 24 sa iya ka purok sa barangay Lupisay na Action Rex ining involvado isa ka unit sa Mitsubishi Montero Sport na maniyo ni Shin Baloran 31 anyos residente sa purok Kabulakan barangay Bato Ciudad de Sagay kag ining pasahero nga apat mo si Eva Patigas taga Purok Kabulakan sa Purok Kabulakan barangay Bato kag ay kadua si Hana Kaban ka anyos babae kag may asawa Purok Kabulakan man sa mga barangay ikatatlo mo si Angie Albay 35 anyos residente man sang Purok Kakahuyan sa muman nga barangay kag ang ikaapat amo si Desiree Tuluza 41 anyos kag residente sang Purok Kabulakan man ang nakabos ni Action Rex pagabot gid sa kurbada nahit ya ang puno sang kahoy nga mong mahogani kada mo itong gintunaan, hindi na makontrolar ang iyang ginamaniho nga Mitsubishi, kag amon yung kabandangan nga nagbulid-bulid siya pakaduya Action Rex sa kampo, kag according sa division sang Sagay City PNP, na igo yung gining kahoy, kag amo to nga nagbulid-bulid siya, kag na dala sila nga gaw sa may Alfredo Senior Memorial District Hospital Basiya sa barangay Batuman, agod nga pag-aatagan sing nagkakaigo nga pagbulong apang gindeklara ining si Eva Patigas nga dead on arrival. Subong ining apat ka mga pasahero ara sa gyapon sa ospital para ang ginabulong kay nakaan kami ni sa nagkasari nga mga injury sa ilang mga kaluwasan. Report gikan diri sa siyudad sa Sagay, Action Tamang 40 nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon na Tamon 40, balita gikan sa Rakbanwasang Sagay. Sa Iluantang Cadiz, si Aksyon Roger Gotib on standby. May kang tanan sa pastor nga si Joel Famoso, bilang nadakpan sa entrapment operation sa mga kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Ginpanginwala nga may illegal nga buluhaton ini siya. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Action, Jer? Wala mag-ako si Pastor Joel Pamuso ang subject sa entrapment operation kahapon. Patigad sa joint operation sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz kag sumugmad sang Provincial Intelligence Unit sa Nokpo. Pero ginako sini ang tatlo ka mga warrant of arrest sa 2 counts of stapa sa nagkailangan ng mga korte dito sa bayan sang probinsya sa Benguet. Kag ang usurpation of authority nasa diin kaso nga ginatubang man sini sa bayan sang Tacurong City. Pero sa pahayag sa pastor nga nagapakilala man nga isa ka Major General sang Army sa interview sang Action Radio. Ilang kaso na ako. So, ang warrant of arrest from Benguet, Baguio City. So, ina siya nga issue sa to nakabayad na ko sina. Pero wala ko kabalo nga inagali na online paghihapon ang korte sina kay wala ko kabalo nga na-file gali ng kaso. So ang ako niya expected nga nakabayad ako sang 70,000 sa amigo ko mga pastor nga nahulam na ako ang kwarta. So ang kanto ya ang ako niya nga una-una panagid nga wala nagig ko sa atraso kay nagbalik-balik na sa mga nangabuhi kami siyang isakto. Amoy na ang pagpahayag ni Pastor Joel Pamuso sa interview sa Action Radio. Pero sabay naman sa kapulisan, katag sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito na may ara nga Kusirmayan ka pulis nga mo ang transaction mismo kag nagdaw kag kwarta na 120,000 ka pesos sa Okay. May isa kita ka police mismo nga haling dito sa provincial command nga nag-disguise kaya nga masulod sa ila grupo no kag mapamimbro kag nag-sort bala nga nag-hand in nga mag-join sa ila investment nga scheme no. Ang pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito may katalan sini nga operation karon aton ginabulubantayan kasi siguro by Monday amo ang pag-file sa kaso batok sa sining siyam tanan nga mga kalalakpan upod na sa kay Pastor Joel Pamuso nga nagapakilala nga isa sa Major General. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iluhanta ng La Carlota. Naka-standby sa Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa apat ka mga persona dakop sang La Carlota City PNP matapos aktuhan nga nagapanahor. Yari ang countdown, we have Aksyon Percival Villamor Pers. Ang La Carlota Police Station nagkandak sa operation sa against sa illegal gambling alas 2 sa hapon kahapon nga adlaw sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Guadalupe, acting chief of police upod ang alert team sa station nag-endorse sa apat sa persona nga nagbayular sa PD 1602. Ang mga persona gikilala dire sa kay Amanda Tarsita si 57 anyos, kag si Susin Rigala Valiente 22 anyos, Stephen Tarsita 27 anyos, kag si Jomar Tarsita E. Fuentes 27 anyos, pumuluyo sang relocation pait barangay Batuan, La Carlota City. Sila na aktuhan nga ampang sang baraa nga pusoy. Inay sila karon ara sa custodial facility sang La Carlota agud sa pagpangatubang sang kaso nga ipasaka sila sang kapulisan sang PD 1602. Report na gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor nga report sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. May lang pag-monitor kay paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handumanan, kay paring Tip-Tip kag Ems Lerasan
dala sa Barangay Estefania, paring Renz. Welcome home, paring Renz. Paring Renz kag Lia Campus dala sa Sumag, kag paring Elmar Tafangco kag Mrs. Nia dala sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Philip kag ano ni gani nang paring Philip kag Tintin Rizaldo may lang nga pag-monitor paring Renly Marte dira sa Banwasang Valladolid. Kay Cathy Ver may lang nga pag-monitor kag kay Nora Sendon sa Barangay Araal La Carlota, no? Panamiyawlin sa kay Cathy Ver. Kay Inday Blaza may lang nga pag-monitor kay Nalds Parcon Ligarde may lang nga pag-pamati Nards dira sa Mandawi, Cebu, no? Kay Kent Bulaca Juanesa, kay Toto Tangguan may lang nga pag-monitor Toto Tangguan, no? Kay Saldi Mungkal Heroy kag Kent okay nabasa tanan kay Joabel Vargas Belio, kay Los Biminda Olarte, kay Liza Monte Castro. Ayos, dagang salamat sa inyo, no? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginigamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa Sabadong edisyon sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gid mga kaaksyon, mapag-goodbye na kita. Isunod tagilayon ang programa This is My Life. Temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon An Defensor. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod sa Sabadong edisyon. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,